Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. This time check is brought to you by ACM. This time check is brought to you by Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 19 na bulan sa Agosto, tuig 2020. Anano ang mga balita, mga isyo nga aton talakayon para karon nga aga. Daw dulo di buenas, ini mga 33 ka mga pribado kag government-owned hospital sa Western Visayas nga accredited sang PhilHealth nga may kuluwaon sa IRM. Kahapon, siling ni Congressman Greg Gasataya nga ginpahayag sa mga opisyal sang PhilHealth sa hearing sang Kongreso nga i-release ginila ang interim reimbursement mechanism sa mga hospital diri sa aton riyon sa Region 6. Kadumdum kamo nga nagmando ang PhilHealth nga temporaryo pauntaton ang IRM sa mga hospital bangod sining kontrobersyal ginaligar nga korupsyon sa sulod sang among ahensya.
Sa hearing kahapon sila ni Congreg, sila niya nag-commit kunong ahensya nga ihatag ang IRM sa mga hospital sa region para ibulig sa operasyon sa hospital karon nga may pandemic. Maayo ini nga balita. Labi na gid ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, mga 41 milyones ang kulwaon. So kon ang pahayag sa mga opisyal nga nagkalabilin kay iba balakasyon na, ang iba nagmalasakit bangod sining porting isyong korupsyon sa sulod sang PhilHealth. Kung matuod dinigin palayag sa mga opisyal sang PhilHealth nga nagatubang sa hearing sa Kongreso nga i-release nila ang interim reimbursement mechanism sa mga 33 ka mga private ka government-owned hospital sa Western Visayas, dako ini nga bulig. Di ini pasalamatan naton sa pagpaningwa ni Congressman Greg Gasataya sa pila ka mga pagpaatag sa mga opisyal sang PhilHealth nga kinahanglanon ini nga kwarta sa mga 33 ka mga hospital pribado man kag pampubliko. Agod padayon ini nga makaoperar batok sa panghalit sining kagaw nga COVID-19. Mas maayo no nga may ara kita representante dito sa Kamara nga bisan paano nagatrabaho, nagaayo nga kinahanglanon nga i-release gid ining IRM sa likod nga ini temporaryo nga ginpauntat bangod sa investigasyon sa sulod sang ahensya sang PhilHealth. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 48 na. Mayo nga panugyan sa nagapangusina. Gusto ka mangluto nga matawhay, wala delikado, matinlo, gamit ka. In Standard Time, lasais 50 na porteo. Ang palayag ni Senador Ping Lacson kahapon, nyaman ini si Ricardo Morales nga ni, presidente sang PhilHealth, kag subong man, ini si Senior Vice President Renato Limsiaco Jr. Nang lan iakusar ini sila sang malversation of fund. Palo kanya anong pinalidad sina, reclusion perpetua o kon tobtobuhi nga pagkabilanggo. Porte, nagainit ang isyo sa PhilHealth. Lain pagid, ini si PhilHealth ato nag-resign bla nga anti-fraud officer nga si Torson Montesquet, silinya si Secretary Francisco Duque III, amo gid ang godfather sa mafia sa PhilHealth, lumain pa. Dumalom pang isyo. Nahimo pang godfather ya, si Duque sa PhilHealth. Silinya dapat niya si Duque amo yang mag-expose ang irregularidad kag korupsyon sa sulod sang PhilHealth. Sining interim reimbursement mechanism ngani nga Diya kadamo-damo sa ginayatan niya nga posisyon sa PhilHealth. Alin pa sang tuig 2001 aranda siya. Ako iya siyang palang kabulan ang tananda halos na ibalaan ko na kung anong korupsyon sa sulod sang ahensya. Imposible niya nga pilak tuig nga aradas Duque. Wala siya kabalo kung ano ang nagakatabo dira sa sulod sang ahensya niya si Duque. Amo ang nag-approve sang appointment sa mga executive official nga ginaligar membro sang mafia sa ahensya.
Ay gali man, purti nga expose, no? So dama, dulodalman, nagliligad to, gina-resign lang si Duque, kada hindi sa kasarang sa iya obligasyon, karon iya, nagdalom na gid ang isyo batok sa iya, nga daw gintawag siya, godfather sa mafia sa sulod sang ahensya. Ay kalay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Sa inyo pag-ehersisyo ni magkalipat ha, magdito. Ario, ang mando sa mga eksperto, hindi lang sagwa magsuksok ikaw sang face mask kag face shield. Kinahanglan bisan sa sulod sang puluyan. Ako kuno mapunggan ang kagaw sa mga miyembro sang pamilya. Ini nga mando kag ini nga suwestyon para sa akon maayo man. Para ini sa ikayong lawas sa bilog nga pamilya. O galing mabudlay ipatuman. Kon may salawayon nga ara sagwa nga padayon ginadakop bangod wala gasuksok sang face mask kag face shield mas nagid sa sulod sang puluyan. Kag madamong magareklamos ni. Yan o niya nga pati ang sulod sa puluyan daw hilabdan pa. Pero para sa akon, hindi malain ang suwestyon. Nga bisan sa sulod sa puluyan, magsuksok face mask. Ang siling ko lang, nga budlay ini ipatuman. Budlay gani ipatuman, sagwa nga ginadakop ikaw, sa sulod pa sang puluyan. Siling ko na ang purpose maayo. Apang sa nasiling ko man, budlay ini ipatuman. Lantawa bala? Sa panahon sang pandemic, sa panahon sang coronavirus, nga may mga lockdown, nga hindi kagwa sa sulod sang puluyan, ang resulta yan nagdamong nagbulusong, madamo ang posible magbalata, bangod kay wala sila obrahon sa sulod sang puluyan. Punggan mo, suksukon mo pismas na, daw kabudlay, daw hindi amo. Ang silingon kung istrikto naton, hindi gani kita kapatuman istrikto sagwa nga may mga pinalidad, ginadako pa sa sulod pa sang puluyan. Kag kon hilabtan naton ang sulod sang puluyan, madamo na sini magareklamo nga ila pribado nga kabuhi, ginhilabtan pa, nga bisan sa sulod sa puluyan, pasuksukon mo face mask. Sa nasiling ko, wala ko bunggo, wala ko kwestiyon, mayong suwestyon, mayong panugyan, pero mabudlay ipatuman. Kung hindi makapatuman nga ara sagwa nga may pinalidad kag iban pa, mas nagid sa sulod sang puluyan. Daw hindi ko maintindihan kung anong matabo nga pati sa sulod sa puluyan nga maskara kamo iya akalain. Porte no? Daw kabudlay. Maayo nga suwestyon, mabudlay tumanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Size, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,